Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island Region, ang amon itulong sa inyo. Kagyaring atong top story subong adlaw, June 23, 2026. Banwa sa San Enrique, nagkumpirma nga may confirmed nga kaso sang ASF sa ilang banwa. Isa pagid ka bagyo ginamonitor sa gwa sang PAR, landslide, ginreport sa hinubaan. 32% sa katubuan sa Negros Island Region, ginreport ka apektado sang pest nga RSSI. Lalaki nga nagabaligya sang kinawatan nga motor, ginkastigo. Kag sa Good Vibes, Pineapple Processing Building, ipatukod sa barangay pinapasok sa Banwa sa Calatrava. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, isa pagid ka bagyong ginamonitor sa gwa sang PAR, landslide, ginreport sa hinubaan. Halin sa isa ka super typhoon, yara na lang sa typhoon category ang bagyo nga Francisco. Nagapasaka ang lakat sang bagyo pero ang rain bands niya sini ang nagadala sang ulan pati na ang ginpabaskog nga habagat. Ginapaabot nga sa Huwebes nga adlaw, tigayo na nga makagwa sa Philippine Area of Responsibility si Francisco. May isa pagid ka bagyo sa gwa sang PAR nga ginamonitor. Isa na ini ka tropical storm kag ini ang nagapalapit sa PAR. Gina-forecast sa pag-asa nga ang ini nga bagyo ang may gamay lang gid nga epekto sa lakat sang panahon sa Pilipinas kag indi man ini maglandfall. May gin-report si Mayor Daf Reliquias ng hinubaan nga landslide nga nagbuntad sa sitio Bagtik, Barangay Bulwangan, bangod sang padayon nga pagbubo sang ulan sa lugar. Bangod sang ulan, humalin sang aga, suspendido ang klase sa Bago, Pulupandan, kag hinubaan, subong nga adlaw nga Martes. Sa number 9, People's Organization's product ginabaligya sa South Capitol Road para buligan ang mga mangunguma. Produkto sa mga 14 ka mga People's Organizations sa karon ang nasalida sa South Capitol Road sa Bacolod City. Mga produkto kaangay sa mga prutas, kararuton, mga uga, kape, handicrafts, kag madamo nga iban pa ang sarang mabakal sa mga booth nga naplastar sa kilid mismo sa Provincial Capital Lagoon. Nagbukas sila sadto pang June 21 kag ang ila nga pagbaligya ang magalawig tubtob sa June 28. Suno kay Attorney Julie Bedrio, ang pamuno sa Provincial Environment and Management Office, ini sila mga farmers, fisher folks kag community partners sa probinsya. May kantanan sa pag-amlig sang palibot. Sa likod sa produkto nga nasalida ang istorya sang pagtibong sang sustainable agriculture kasubong man sang active nga participation sa environmental conservation. Lakip man diri ang rehabilitation kag protection efforts. Sunod kay Bedrio, ang ini nga mga komunidad hindi lamang nagaproduce para sa ilang palangitan-an, kundi nagaupod man diri ang ilang pagsaad para maamligan ang kagulangan, mga watershed, kasubaan, mga kabakawan, kag ecosystems. Pagi sa pagsuporta sa ilang mga produkto, ginapatinad hindi lamang ang ilang palangitan-an, kundi ginapabakod man ang pagpangapin sa palibot. Sa number 8, creek sa Banago, padulong sa bata, nagabaho bangod sang basura. Hindi oil spill ang kabangdanan sa pag-itom sang tubig sa creek gikan sa Barangay Bata, tubtob Barangay Banago sa Bacolod City, kundi mga basura kag lutak na nagabara sa alagyan sang tubig. Sanig sa pagpangusisa sa City Legal Office kag City Health Office, daw halos wala na sang alagyan ang tubig sa nasambit nga creek bangod ginapunggan ini sa mga sagbot sa suba. Ginsiling ni Attorney Carol Joseph Chu, ang pamuno sa CLO, nga may mga residente nga nagaistar sa kilid sa suba kag naanda na nila nga sa suba maghaboy sa ilang mga basura.
Ginmanduan gilayon sa CLO ang mga punong barangay nga hugton ang pagbantay sa mga suba agud malikawan ang pagpanghaboy sang basura. Sunod naman kay Dr. Grace Tan, ang pamuno sa Environmental Sanitation Division sa CHO, kinahanglan masolusyonan ang mga problema. Bangod posible nga magdala sa mga masakit sa residente ang sitwasyon sa nasambit nga mga creek. Dugang pa niya, likawan man ang pagbutang sa basura sa kilid sa suba, bangod ginaanod man ini kung mag-ulan o kung magtaas ang tubig. Pangabay naman sa syudad sa pumuluyo, ipabilin ang katinlo sa suba, agud hindi ini mag-awas kung magbunok ang ulan. So, kinanglan, ma-participate gid ang tanan nga hindi mag-dump garbage. Kag also, hindi magbutang sang basura near the, sa iya nga side. Oo. Para nga kung mag-ulan or maghangin, hindi ilo pa doon sa Oo. Pakanto sa suba. Gin pakwanta na to sa kada barangay nga syempre yung pag-monitor gid nga ma-stop gid ang paghaboy sa mga tao. May mga residente skilled sa suba mo. Kung mapiran nyo kapilata na da i-clean up ang Banago Creek diri dampi sa may Bacolod North Terminal. Kada ulan damo-damo naman yung basura nga kwandira nga katupa dra. So muto ang aton request sa mga barangay nga i-monitor gid kay i-orient gid ang mga tawo ang skilled sa bangay di man. Sa number 7, vendors sa Central Market sa Bacolod ipatawag bangod sa mga basura nga ginabilin sa ila nga pwesto. Sa mga litrato nga ginpadala sa mga nagapanino sa palibot sa Bacolod City Central Market, makita ang mga basura kag utanon nga ginabilin namang sa mga vendors sa guwasang merkado. Ini ang halos kada gabi na nga sitwasyon sa palibot kag ginakabalak-an sang syudad. Ginsiling ni City Legal Officer Carol Joseph Chu nga sandig sa ordinansa sa syudad nga nagatugot sa pagbaligya sa Dalan Bonifacio Kagatuslaw, kinahanglan nga may kaugalingon nga mga basurahan ang mga kutob sa nagabaligya diri. Apang natukiban sa syudad nga wala sang basurahan ang mga vendors kag masami nga ginabilin lamang nila ang basura sa higad sa dalan kag sa mga cross drainage. Dugang ni Chu, ipatawag nila ang mga natungdan nga vendors agud pahanumdom sa ila ang ila responsibilidad. Bangod ini nga mga basura posible nga magbara na naman ang drainage sa mga dalan kag gintunaan sa nga pagbaha, hinali magbunok ang ulan. Sarang man nga ma-revoke sa syudad ang special permit sa mga vendors nga nagabilin sa ilang basura sa among nga lugar. Klaro man ang guro ang sa aton da if we want to continue nga maproteksyonan ang pagpangabuyan dapat sakto man ang aton paggawi dira kaya maproteksyonan ta ang pumuluyo nga in general nga hindi ma-perwisyo sa binobra. Sa number 6, responders ng Calatrava DRRMO patay matapos mabunggo ang iyang motor sa nagapondo na truck. Ginakasubos ng Calatrava Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ang pagtaliwan sa ila responder sa nagluntad nga vehicular incident sa National Road sa barangay Bantayanon sa Calatrava, Negros Occidental, mga alas 3:40 ng kaagahon Lunes, Hunyo 22. Napatay samtang ginabulong sa ospital ang driver sang duag itong Raider motorcycle nga ginkilala kay alias Raymond, 22 anyos, sa barangay Patunaan sa Calatrava kag na-assign sa Calatrava MDRRMO. Pilaso naman ang back rider nga si alias JP, 23 anyos, residente man sang barangay Patunaan. Nagwa sa investigasyon sa pulis nga may kadasigon ang pagpadalagan sa motor sang ini ang nagabunggo sa pangulihi nga bahin sang 10-wheeler na nagapondo sa higad sa dalan.
Sa number 5, lalaki nga nagabaligya kinawatan nga motor ginkastigo. Nakuhaan sa closed-circuit television camera footages ang pagkastigo sa mga tambay sa isa ka lalaki sa tunga sang dalan sa Purok Mahimulaton, Barangay Banago sa Bacolod City. Ang nasambit nga lalaki ang nagbaligya gali sang kinawatan nga motor. Sa iya pagbalik agud kuntani nga manukot siya ang ginpulihan sa mga tambay nga nagbulos-bulos tindak kag tapungol sa iya. May isa ka persona nga nagtambag rason nga nauntat ang pagkastigo sa lalaki. Ang lalaki nagtinguha nga makabangon kag nagakiang-kiang palayo sa lugar. Wala naman ini nagpadulong sa police station agud nga magreklamo. Base sa impormasyon sa pulis, nabalaan sang ginbaligyaan nga kinawatan ang motor bangod nag-post ang tag-iya sa social media nga nadula ang iya motor kag ginabaligya ini sa Facebook Marketplace. Ginkuha sang kapulisan ang motor nga nakapark sa higad sandalan sa Barangay Banago kag nauli sa tag-iya. Apang ang lalaki nga ginkastigo wala na malocate. Sa number 4, PNP, ginpabaskog ang pagbantay sa mga eskwelahan kasunod sa shooting incident sa Tacloban. Makita ang pila ka mga pulis nga nagalibot malapit sa mga eskwelahan sa syudad sa Bacolod kag pila ka mga lugar sa Negros Occidental. Ini matapos nagmando ang Police Regional Office Negros Island Region sa hugot nga seguridad sa tanan nga mga eskwelahan matapos ang nagluntad nga pagpaniro sa San Jose National High School sa Tacloban City kundiin 3 ka mga estudyante ang napatay kag 20 ang pilason. Ang duha ka mga gunman pareho man nga mga estudyante enrolled sa grades 9 kag 10 kag pareho nga mga menor de edad. Nagpagwa man sang direktiba ang PRO-NAR sa tanan nga provincial kag intelligence units kag intelligence personnel nga pabaskugon ang monitoring online kag offline, pati ng coordination sa Department of Education, school administrators, barangay officials, parent-teachers associations kag local government units agud malikawan ang mga kalakasan sa mga eskwelahan. Hinahinyo sa kapulisan ng mga eskwelahan nga i-review kag pabakuron ng ila security protocols, emergency response procedures, kag threat assessment mechanisms agud manginhanda sa tion sang mga insidente. Ginpahanumduman ni Police Regional Director Brigadier General Romano Cardino ang mga kapulisan na mangin responsable sa pagtago sa ilang mga government-issued firearms matapos nga ang pusil nga gingamit sa pagpangluthang sa Tacloban iya sang pulis. Nagapati naman si Bacolod Councilor Al Espino, Chairman sa Committee on Education nga magluwa sa police visibility kag security, mas kinahanglan tutukan sa local government unit ang mental health aspect sang mga kabataan. Sa number 3, 32% sa katubuhan sa isa sa Negros ang ginreport apektado sang RSSI. Sa sitwasyon sang infestation, ini ang isa ka seryoso nga bagay suno sa SRA. Probinsya magapabilin sa state of calamity ang diri. Tigaan nga nagsapol ang UNIFED SRA sa guniang panalawigan sa Negros Occidental kag Governor Eugenio Jose Lacson para italakay ang pagpangatake ng RSSI sa katubuhan sa 76,607 ka-ektarya sa katubuhan nga ginreport na apektuhan sa RSSI sa isla. 13,797 hectares diri ang na-validate na sa SRA. 12,332 hectares naman sa 13,797 nga area nga na-validate na ang gikan sa Negros Occidental. Kung hindi matap na o kung makapatuman sang gilayon nga tikang para mapunggan ang kahalitan, suno kay SRA Administrator Pablo Luis Escona, dako ang ginalantaw mangin epekto sini sa national sugar production. Patag niya, kung magdubo ang sugar production sa Negros,
sa 30%, equivalent ini sa 19% man nga drop sa national production. Labi na nga 64% sa national production ang gikan sa Negros. 17.5 billion pesos na ginalantaw losses o kung lost opportunity sa 30% nga drop sang sugar production sa Negros bangod sang RSSI. Ginsili ni Governor Lacson nga bukas siya nga magpakigsapol kay Governor Manuel Segarbaria sa Negros Oriental kung kinahanglan para sa problema sa RSSI. Sa 2025, napaidalom sa state of calamity ang probinsya bangod sa RSSI upod na sa pag-igo sang bagyo. Sunod kay Lacson, iklaro niya sa provincial legal kung sarang ini nga magpabilin o kung dapat nga mag-declare liwat. Sa pihak na bahin, may 206.4 million pesos nga napagwa ng SRA kag SIDA para sa RSSI humalin sa 2025. 177.5 million pesos ang gikan sa SRA kag 28.9 million pesos diri ang gikan naman sa SIDA. Ini ang gingamit sa pesticide, insecticide, fertilizer kag equipment assistance. Well, if the reported cases have reached over 30% of the planted area, it's very, very serious. Last year, we were not faced with as big as a problem, and we were able to slowly arrest it. But then now, it's an outbreak after the dry season, so it is a serious problem. Especially kung may What we noticed, we've been studying it since 2022 in Luzon. Kung gainit, mas dasigan niya multiplication. Sa ulan, gata-control siya. Ginalantaw namon since the crawlers are very small. So if it's wet, budlayan man sila mag-higo. Whatever it will be, you will have a state of calamity. Yes. So, are you going to coordinate with Negros Oriental since they're saying that you can't solve the problem here if you don't solve the other In fact, side? it was mentioned by Mr. Labata if we can also work with the Governor Segarbaria. Of course, I can join them if such a meeting will happen. Well, do we have enough budget if we declare a state of calamity because of RSSI? We have something like 32% affected already, no? So if that is enough, then we will declare. Sa number 2, Bacolod City, liwat gin-activate ang ASF Task Force. Bilang pagpanghanda sa syudad sa posibleng pagsulod sa African Swine Fever sa Bacolod City, liwat nga gin-activate sa syudad ang ASF Task Force. Sandig sa Executive Order 043, pangunahan ni Bacolod City Mayor Greg Gasataya kag ni City Veterinarian Dr. Maria Agueda Trinidad de la Torre ang task force. Ginsiling ni City Administrator Attorney Mark Steven Mayo nga magasugod na ang syudad sa Information, Education and Communication Drive sa mga pumuluyo nga nagasagod sa baboy sa ila nga ugsaran. Dugang pa niya, naghahanda naman ang syudad sa pagpabaskog sa border control para sa mga baboy. Ilabi na nga may mga confirmed cases na sang ASF sa probinsya. Sa karon wala pa sang kaso sang ASF na na-record sa Bacolod City. Apang magapatuman na sang random testing ang syudad. We are mindful nga daw certain season of the year daw kakatabo kini ang pagluntad abi sa problema sa ASF. So amo to we will start with IEC information education campaign sa aton nga mga backyard balang nga mga hog raisers i-integrate naton ina sa ginapatigayon man nga house to house nga vaccination sa aton assistant city vet. Kag sa number 1, probinsya sa Negros Occidental ang may kumpirmado nga kaso ng African Swine Fever. Banwa sa San Enrique, may masobra sa 500 ka mga baboy
nga nagkalamatay. Ginsiling ni Mayor Gilson Tubilara nga sang Lunes nila nabaton ang kumpirmasyon sang laboratory test nga may kaso sila sang ASF sa Banwa. Linibo man ang populasyon sang ilang nga baboy. Gani nagapatuman sila sang border control kag iban pagid nga mga protocol para mapangapinan ang nabilin pa nga populasyon sang baboy sa Banwa. Ginsiling ni Governor Eugenio Jose Lacson nga may mga positive cases sa Negros Occidental sang ASF pero kalabanan sa naigo gid ang sa sur nga bahin sang probinsya. Ginahaylo niya ang istrikto nga pagsunod sa protocol kangay isang pagpalubong gilayon sa nagkalamatay nga baboy, pagbutang sang apog kag pag-disinfect. Sa mga nagasagod sang baboy nga healthy pa, maayo nga i-dispose na ini sang temprano. 4.06% sang hog population sa probinsya ang apektado sang ASF o kung mga nagkalamatay sunod sa gobernador as of June 23, 9 a.m. Ang Alliance of Hog Raisers Association of Negros Occidental, Damlag pa, nag-report na sang pagkalamatay sang baboy sa Himamaylan City, Cabancalan City, kag Ilog. May gin-report man pagkalamatay sang baboy sa Valladolid. Ang Banwa sang La Castellana nagpatuman na sang pork ban, antes pa man nagpagwa ang ASF confirmation bilang pagpabaskog sang ilang precautionary measures. May border control lang. Border control. Tapos, kuha namon sila, instructionan nga implement nila ang biosecurity sa ilang area para nga hindi mag-spread out. Tapos, amo na iti kay siningin namon kung hindi na napag-isundo ng biosecurity, matabo nga maubos silang baboy man namon. Mayor, ano nga mga barangay ang apektado? Daw tanan nga barangay. Tananggid? Mga ano kadamo na mayor nga baboy ang gin-report na patay? Meron. 4 to 500 na, sobra na ganito. 4 to 500, pero damo pa man niya bilin. Sige, sila man nakalibo ng amon. Unfortunately, and this was already said before, that it will take a while before we really totally eradicate ASF. Sa tingin niyo, what's the percentage law? Well, in deference to the LGUs now, I would rather ask them to announce it. General area. Southern. South. Both, mostly south. Kahag sa Good Vibes Pineapple Processing Building ipatukod sa Barangay Minapasok sa Calatrava. Ginpatigan Martes ang aga ang groundbreaking ceremony para sa construction sa pineapple processing building sa Sitio Pasing Track. Sa post ang Barangay Minapasok, ilagin siling nga dako ini nga oportunidad para sa mga mangunguma para sa dugang nga income. Ang duta nga ginpatindugan sini ang ginapanag-iyahan sang mag-asawa nga Richard kag Phoebe Baluarte kag ila ini nga gin-donate. Ginpasalamatan ni Mayor Marilina Ira ang pamilya sa paghatag sang lugar para sa proyekto. Ang ini nga proyekto nangin posible sa pagbulig sa Department of Science and Technology pinaagi sa ila community empowerment through Science and Technology program. Pinaagi sa sininga processing building, sarang ang mga mangunguma nga makahimo pagid sang wine, langgaw, kag juice. Ang barangay nagalaom nga pinaagi sa sininga proyekto, mabuligan ang pag-uswag sang pangabuhi sang mga mangunguma. Ang Calatrava ang isa sa mga may malapad nga talamnan sa mga pinya diri sa Negros. Kaya kita nag-shout out sa ating mga live viewers kay Mirna Garrido Clavel, Good PM Digicast NIR, and Ma'am Barbara watching from Bacolod City.
John Randolph O. Rubin, good afternoon and thanks for the news, Digicast Negros. Jessery Garucha Hevero, good PM ka Digicast, Ma'am Barbara, kag sa tanan nga staff sang Digicast Negros. God bless everyone. Gerardo Marquez, maayong hapon nga mainulanon nga adlaw Digicast Negros with Ma'am Barbara watching here sa Bacolod City. Shona Pagran, maayong hapon Digicast Negros staff kag sa tanan nga viewers watching from Kuwait. Halandoni Marcelo, good afternoon Digicast Negros watching from La Carlota City. Sir Andre Tahonera, good afternoon Digicast Negros. Good afternoon, Ma'am Barbara Mijares watching from Nocpo. Hello to the men and women of Nocpo. Good afternoon kay Sir Romel Mahilong Galio and of course kay Sam De La Torre Pamplona. Maing hapon man sa inyo. Kagamoy ang top 10 stories of the day. Tub-tub buwas. Ako si Barbara Mijares. Maing